Mga kabyanan, no, yari naman kita, no, welcome naman diri sa aton channel Pirot Haranista, no. Yari naman kita mga dulong sa inyo, no, sang pila ka mga ambahanon sa pulong ng mga Ilonggo. Yari, no, para gid sa aton nga mga kabyanan nga yara sa gwa o kun yari man diri sa bugos nga panahon. No? Yari ang ambahanon nga nagatigulo ang impukada ng nagatigulo penitensya. Kabutlay kalikong bayan sang naton kapihak sa duka gabi-gabi kadlaw-kadlaw nagkakantos lamang sang kamingan kasaglit kung wala kang pinalangga kay oras-oras ang pagkaka naantos ko lamang ang kaminaw sang pagbiya mo kung hindi lang sinsala sa Diyos manginmatay na lang ako kabutlay kalikong bayan sang aton kapihak sa tukang gabi-gabi kadlaw-kadlaw nagkakantos lamang sa kamingan kapahit nga dumdumon kung wala ka dughang ko halos marinta ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta bangon sang adlaw gabi ko nga pinitin siya kapait nga dumdumon kung wala ka dughan ko halos marinta ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta bangon sang adlaw gabi ko nga pinitin siya ang mga kalisod daw hindi ko na maagwanta bangon sang adlaw gabi ko nga pinitin siya. Okay na ha? Namuyot ko na ang nag-artikulo ang penitensya, no?
Yari pag no. Kadulong ko ito sa inyo. Doon na ano naman, kasi nga doon ginagawa kita sa buong timpo, no? Hello. Hello. So, busy-busy ang atong sound out. Yeah. Yari na rin, no? Kaya ginapangabay ng pirmi, ining nag-tikulo, kabuhi sa soldado. Diyo kabi, bro, William, kay kita krabation sa ulan. Hello. Sound na. Okay, no? Bukod sa pagtulo sa mula, no? Nagapusdak, no? Nagapulalo, no? Yari ang nagatigulo kabuhi isang soldado. Pagsampit sa duwa ko kabibig, pamati iniga ang bahanon, panganduhoy sang pag-ipuso ko, pagintay kang nakulikan naon. Kunyari lang ako sa luyo mo, nagkahatag ng permisang gusto. Maayo pa malakad na lang ako, nagpagpunta sa pagkasoldado. Masubukan tani na tumtumon, ang mahilayo ka sa akin. Apang subos ang kapigaduhon, ang kakiyang pagkita ang lusun. Tugong ko hindi ipagkalimti, panumtungon mo lamang at gabi. Ugma mo kung tangpat kag hindi, natumbok ang akong nga pagbalik. Kung ako na gani ang sumakay, lantawon mo pirmi sa baybay. Pandira ko kaniyang humilay, kalantaan nga ako na ang patay. Ang kabuhisang mga soldado, nagalangoy sa lawod sang piligro. Kung makasalapos ang inkwento, langit na lang ang makahibalo. Ang kabuhisang mga soldado, nagkalangoy sa lawod sang piligro. Kung makasalapos ang inkwento, langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Okay, no? Namuyat to, no? Ang bahanon nga nagatigulo kabuhi sang soldado. Yan tuguling mga bahanon, no? Ginadulot ginaton sa aton nga mga avid viewer, no? Wala gid nagakuwag sa aton nga ni Kalingawan, diri sa aton channel. Pirot Haranista, si Ma'am Mary Cabarno, kang ayara sa Florida.
nagsubong man si Ma'am Emeline Pedregosa, no, nga yara sa New York, no. Kasi kay si Kuang gali, no, sina Ma'am Mapi, no, Maria P siguro na, o yung Mapi, Pedregosa Andaya, no. Mayong hapon lang dira si Muday, no, ari di ikaw pa balik man sa New York mo ni siya mo. Kag subong man gali sa Ma'am Jema Muniba, Ma'am, mayong hapon lang, no. Basi ko masyar makamida sa 22 Sabado. Nagsakay to dinis da, no. Sa Barangay Kalayo, no. Subong man sa kay Ma'am Health Chances, no. Mayong hapon lang dira siya. Labi na gid diri sa aton nga nagasak lagi o kung naga pagid sa sining aton kalikawan, no. Nga wala gid siya nagalangat, no. Si Toto Edward Rivera nga nagasuporta gid sa atong kalingawan, no. Ngayara subong sa Canada. To mayong hapon lang o kung mayong gabi ay alas 12 ro nagali, no. Alas 3 subong mo. Alas 3:20 siguro mga alas 12 pasado. Pula-pula. Mayong hapon lang o kung mayong gabi lang gali na. Antes kita na yung padayon, no. Yari magadulungan na kita sa pila ka mga shout out gikan sa aton mga kautugan. Maoy ang among sound. Happy watching sa kay Marie Planter Vlogs. Happy watching. Wow, nahidlaw man ko mamati isang live mo tay. Kamusta na ikaw kag sa pamilya mo da watching from Kadambal Ninong Eduardo Rivera. Happy watching nong. Mayong gabi lang. Nong malanon nga hapon sa inyo kag sa mga viewers nyo. Happy watching lang dira sa amon sa Barangay Biao kag sa mga kabatchmate ko sa batch 1995, 1996 parihog na lang sa ambahanon Landong. Salamat hambal ni Alvin J. Sermona. Request ko na si Eduardo Rivera kang paghangop lang ang kulang kag panyong sida kay nami pamatian ang mga old song mga wala. Okay. Karon. Ito Edward. Ay na. Full support isa ko sa Canada. Signal ka pa kay. Hello. Sound. Check ko pirmi nagadula-dula yang ilihog lay lubag-lubag ato do. Ay ba? Sa may charge. Nagbisyuang ka charge sa black. Ay lain na color. Sound. Ano kay to? Way pa nato makita ang pan karon dugay-dugay ang pan. Ang ginapangabay mo landong, no. Idulot kita karon, no. Sa area na yang ginapangabay kali ni Toto Edward, no. Ang banon nga nagatigulo ang paghangop lang gali ang kulang, no. Okay, no. Yari. Ano ga itong isa na? Okay. Yari ang paghangop lang ang kulang. Pagtulog sa adlaw sa kasisig mo, mabugnaw ang dapya sa hangin, gatugas ang kagabiho, katulad sang paghigugma, paghigugmang malinong ibon, nagsabwag lang sang kaminaw sa takip puso, sa pagbutlak sa adlaw
Yakap ang kasanan sa bugos na kalibutan, katulad sang pagbalangga ko na ikaw na patuloyan. Wala kita kumadugtong na iyong pasipatan sa paglipas ang hangin na mga inadlaw. Ama't bunga tinatapos sang tuman nga kahidlaw. May mahampoy sa bintana pag magpanghangaw-hangaw. Agod isang sa hinalit lang, mabulungan kami nagbisan sa katulungan. Hindi ko kitmalikan nagsadalang buhanon. Ikaw kini ang katuban. May panahon pa nga magbago kung sinong may kasaypanan. Bangod ka kung naglilikan, paghamog lang ang ulang, kagbisang sa katulungan. Dili ko kitmalintan pagsadalang buhanon. Ikaw kini ang katuban. May panahon pa nga magbago kung sinong may kasaypanan. Bangod yan kung naglilikan, paghamog lang ang kulang. May panahon pa nga magbago kung sinong may kasaypanan. Bangod yan kung naglilikan, paghangok lang ang kulang. Okay na? Umuya to no? Ang ambahan mong nagatigulo, paghangop lang ang kulang. Yari pagit no? Ubuson pa lang yung pagabay ni Toto Edward Rivera. Yari. Sorry may nagpilit sa ako. Yari kalinaw ang banyo nga siya. Mapait sa mata ko, lumusap ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkatago. Kung hindi
ang kahapunan mo nga naglaw ka hinunod na ginagtapo ako kahuaw kag sa imo kakapalaka walay sapayan isang mo ako payaan walay sala putang-putangan tughan ko imo kintilasan ug mamupot sa nalang putsa na lang sa panyong sida nagdito ni mo po karon sa bago mong hinigog na walay sapayan bisan mo ako payaan walay sala putang-putangan tughan ko imo intilasan ug mamupot sa nalang putsa na lang sa panyong sida pagdito ni mo po karon sa bago mong hinigugma pagdito ni mo po karon sa bago mong hinigugma. Okay no, kung ito no, ang pangabaygit no, ni Toto Edward Rivera no, nga banon nga nagatigulo ng panyo nga sida no. Antes kita naman anay magpadayon, antes pagi pangabay, dari matato na lang isa sa pila ng mga shoutout ikan sa to ng mga tao ko lang. Shoutout sa kay Rino 60s 80s Music TV mayong hapon. Mayong hapon na no. Salamat ni kanawali ng Eduardo Rivera sa pagkanta. Manamo lang ako sang nadumduman. Kay mo si ng Eduardo. Paborito kang ni Marie Planter Vlog sino kanta mo kay paborito. So nag-remind sa kuno kang sa kay tatay na kay paborito. Okay na? Wala naman sa iba. Yeah. Ibila na gitara mo. Sorry kita, lang na suntunlon. Okay na yun, para sa nagpangabaygid sa sining ambahanon, no? Nga nagatigulo ng landong. Sang gabi nga madulo, may nakita ako nga landong. Yara lang sa atong likod, nakasunod. Sang ako magbalikin, yara na sa aking piling. Dalsig-dasig ko na lakad, basig pagad. Pa may heart kurog may feel,
Daw tinakpan lang sang langit, ako nakadasma sa sobrang kakulba. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang, gali sa panumpuman lang ang tanan. Naglayap sa amon banwa, naglaplag sa social media, magasig maglapta ang mga istorya. Tuman ang akon kahuyan, pangod sang kinabakaban, kay sabong ang isip lamang nabubukan. Kung ba may heart, kurog may feet, daw tinakpan ng sang langit, ako nakadasma sa sobrang kakulpa. Ako nagsinggit sang tabang, tabang kamo may aswang, gali sa panumpuman lang ang tanan. Pag alasam na sang aga, nag-viral sa social media, matasik maglapta ang mga istorya. Tuman ang akon kahuyan, pangod sang kinabakaban, kay sabong ang isip lamang nabangtugan. Nasa isa lang kalanto, ako ang nalipong. Budlay ko na talagsam mo lang gina panublan, no? Lipat ako sa ginya sa sinat galito nakwa, gikuha to sa di kung mataas. Okay lang, sige lang. Budlay ko na wire naton lang na pang-review ka mga ambano no nga ginapangabay, no? Okay lang, no? Okay lang sa inyo? Okay lang kay sa akon nga nagugtas ko. Okay, no? Padayon kita kaga mga ano na kita sang ano? Isa pa gali, isa pa lang, no? Okay, no? Dugangan ta na isa. Ano gali, yung arit na gali. Ang kuha na gali. Dulot ko lang ni sinyo. Ang kuha, no? Dulutan ta kamo sang kwarta, pagil sa banon, hindi halin na hindi pagi sa bulsa. Ang madulot ko sa inyo ng kwarta, pagi lang sa banon. Bala ang likom nga sa kwarta,
ginagkapit na solusyon sang problema. Kay kung kwarta na gani ang pagkahambalan, ang mga katawhan wala isang kaayawan. Ginasiling nga ang kwarta gamot sang kalainan, apang kay nagasabwag sang mga kaayuhan. Bangot kay kwarta gid ang ginakinahanglan, sa atong pangginawi, sa atong pangginawi sa sining kalibutan. Masulhay ang kabuhi kung madamot sa kwarta, kay makapagusto-gusto kung ano man ang luyagta. Apang madamo man sa magpalamilya, nga wala kahilituhog, nga wala kahilituhog, bangot lang gid sa kwarta. Ang matuog nga kalipay yara sa tag-ipusoon, kag hindi sa material nga mga talan-awon. Bisan kaulong ka sa kwarta kung nagaisahanon, hindi gid mahimutan, hindi gid mahimutan ang atong palatyagon. Lain gid mabatyagan naton nga kalipay, kung ang magpamilya nagkahinang panay. Tirtong nasang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magkulutod, bisan ang magkulutod, magahilayo ay. Ginasiling nga ang kwarta gamot sang kalainan, apang kay nagasapwag sang mga kaayuhan. Bangot kay kwarta gid ang ginakinahanglan, sa aton pangginawi, sa aton pangginawi sa sining kalibutan. Masulhay ang kabuhi kung madamot sing kwarta, kay makapagusto-gusto kung ano man ang luyagta. Apang madamo man sa magpalamilya, nga wala kahilituhog, nga wala kahilituhog, bangot lang gid sa kwarta. Ang matuog nga kalipay yara sa tag-ipusoon, nagtinti sa material nga mga talan-awon. Bisan kaulong ka sa kwarta kung nagaisahanon, hindi gid mahimutan, hindi gid mahimutan ang atong palatyagon. Malain kita nga batyagan naton nga kalipay, kung ang pagpamilya nagkahinang panay. Kung tirtong nasang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magkulutod,
magpupulutod, san ang magpulutod, magahilayo ay kunang gahong nasang barka ang magpanalaytay. San ang magpulutod, san ang magpulutod, magahilayo ay. Okay, no? Amo ito, no? Ang gahom sang kwarta o converted sang kwarta, no? Nga itong naging diho, no? Kabay pa nga mga gusto. Madamo naman gawang nagkagusto. Okay, ang tis kita magpanayon, yari anay, ang pila ka mga shoutout, pikan sa aton ng mga kautura. Happy watching sa kay Jersky, Drago TV, mayong hapon. Tayo pwede ka request, mabugnaw ang talon. Salamat naman ni Alvin J. Sarmona. Shoutout sa kay ng Hilda Sanchez. Happy watching. Galataw si ng Hilda. Okay na? Ang hapon na, no? Okay, no? Tadi duwan na kita ng idulot nato, no? Kaya, so, ginano kita sang kaso maganya. Yari ang ambanon nga ginapangabay, no? Ang mabugnaw ang talon. Mapugnaw ang talon, oras kahapon talon. Ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sang kahoy kun huyop-huyop pinapilang kulang, pinapilang kulang sa kayo. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yari na kahit ining orasan ko. Kung wala ka lang kahit sa akong madisgusto, ikaw ang inabon, ikaw ang inabon, ako ang inabon. Matahuman balik ang balay ainin, may tinakong tulad na magkawiwili. Ako ang nagsulat, pinpadala ko din. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, kasama ko. Lupag ka na papel, masunod sa suwi. Dito ka humunta sa kahintay ka din. Pangputong ka ganit na ano madiri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, ang aking ka din. Ako ang naglakad ng pagkutapon, kunang akong sulat, di mo nga nabago. Tugay na nga adlaw, hinulog sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya, umabot sa ako. Ako ang naglakad ng pagkutapon,
umabot sa ako. Okay, no? Umayot to, no? Ang banon nga nagatigulo, mabugnaw ang talon. Upod ulit sa itong mabugnaw ang talon, no? Bilang pangatapusan natin ng banon para sa inyo. Ay, damo guys, nagpangabay man, kaya wagit natin mga katigayon ng ang banon bilang pangatapusan, no? Malinaw ang gabi. Malinong kagabihon, mamingaw na walay isang liit. Nagtago ang imong kagayon, sa ako mapag-ambit. Ino ka na sang kakahuyan, kasakto nagkatulang. Inatiwag ako palanggan, dili ko ikaw makita. Di sana ko nakakatulog, kunti lang mata ko mawan. Masupo ni mga tingog, ang kahari sa panuntuman. Palapit na palanggan, pag-imo ako hangsod. Ang matamis ni mga halog, sa akong mo ipagago. Palapit na palanggan, pag-imo ako hangsod. Ang matamis ni mga halog, sa akong mo ipaago. Okay, no? Ito, no? Bilang pangatapusan natin ang banon bulot sa inyo, no? Ay, gagali sa kwa, no? Sa Barangay Manduyog, limod yan, no? Mayong hapon lang dira sa inyo, tanatan, no? Kag ginakalipay ginato, no? Ang inyong pag-abi-abi, no? Pag-abi-abi ninyo sa amon dira, no? Ni Inday Rosie, ay si Inday Rosie, kaliway, di kakato kay balan mo kay inulan. Kay madandog ang dalan. Sige lang na, Si Ma'am Hil, sunod lang yung unang Hils. Ano request na? Ulaton ko daan. Ate, sige lang, dugangan tan lang ni, do pa ikot mo, no? Ang ining ambahan mo na nagatulo para kay Ma'am Hel, no? Kay tigin pangabay. Para gid sa imo, ma'am, no? Hulaton ko. Halos palamang tungtong nga magpahilayo ka na, hindi ko kitsarang mapaton kag mahimo nga kalimtan ka, walay liwan nga igabili. Kung di magpakabot ka na lamang, o di wag ko saksi
ipanguksad na bulan sa bunga ko kinsumpahan. Mag-ano kita ko palang ka, kung mo pagkatalikan, bisan patok pa sa bukod ko, hindi ko na ikaw magbugat, habang inilang ang tuhong ko, naman pagkabot ka na lang. Ilatong ko ang kuksat naman sa bulan, kanangin saksi sa hangtanan. Mabugat man dala-dalaho ang kalisod ko ng daw dili ko nakit maantos ang magpuyusing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit, kung ano man ang akong matangata. Ulatong ko ang pagkuksat naman sa bulan, kanangin saksi sa hangtanan. Ulatong ko ang pagkuksat naman sa bulan, kanangin saksi sa hangtanan. Sino malakpak? Si Mira. Okay na, daw kita kapos na kita kita sang panahon, no? Sang time, no? Diri na nakita ko to, tub naman kita sa masunod nga Domingo, no? Ay, happy o ko na bon voyage laglay sa kay Inday, kuano? Sa kay Inday Rodile, no? Subong siya nagalen pakadto sa Macau, no? Salamat gid sang imo gid Pasko sa ako, no? Okay, kag sa mga Bilsis pamilya, mayo nga po lang dira sa inyo tanan. Bye-bye.